Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros, ang amo ni gadudong sa inyo. Ug dinyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kika Channel 11. Kaag subong mabatian nyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kaag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros, subong nga adlaw. JVA sa tugas ng Sineco kag Ignite Power, suportado sa gobernador kag vice-gobernador. Jack Angel Schools kag Castleson High, magasirado matapos ang 60 ka tuig. Animal Welfare Group magapasaka sa reklamo kontra security guard nga naglampo sa ido sa guwasang eskwelahan. Lalaki nga naluyag sa misis sang iabyan, ginlabo patay. Kag sa Good Vibes, grade 5 nga estudyante nagabulig baligya mais sa iya nga lola samtang masako man sa iya nga assignment. Kinatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, management ng Jack Angel Schools kag Castleson High ang nag-anunsyo nga permanente na nga sarado ang mga eskwelahan matapos ang 60 ka tuig. Sa press statement sang Jack Angel Schools kag Castleson Incorporated, ilang ginpahibalo sa publiko nga sa Hunyo 30, 2023, magasirado ng ilang mga eskwelahan. Inibangod sang epekto pa sang pandemic kag ang problema pinansyal sang eskwelahan. Sa statement ginsiling ni Dr. Muria Lopez Wagner, ang presidente sang eskwelahan, nga padayon pa nila nga ginakasubo ang pagtaliwan ni Cecilia del Castillo Lopez sang 2020 kag ila man nakita ang padayon nga pagnubo sang enrollees sa kada school year. Bangod sa problema pinansyal, igabaligya sang tagdumalahan sang eskwelahan ang school building nila. Nagapasalamat sila sa tanan nga nangin kabahin sang eskwelahan kag ginapreparahan nila ang pagsaylo sa mga estudyante sa iban nga eskwelahan. Sa number 9, ginaklaro sa Department of Health nga magapabilin sa gihapon na pagpatuman sa mga health protocol, inibisan pa wala na ginakabig sa World Health Organization nga public health emergency ang COVID-19. Sunod sa kay Dr. Adriano Subaan, ang Regional Director sa DOH Western Visayas, ang mga ginapatuman nga social distancing kag ang paggamit sa face mask kung may madamo nga tawo ang padayunon, ilabi na karon nga may gamay nga pagsaka sa COVID-19 cases. Sunod sa kay Subaan, hindi igalift ang kasubong nga mga preventive measures. Ginklaro ni Subaan nga mga kaso sang COVID sa 2023 sa Western Visayas kung ipaanggid sa 2020, 2021 kag 2022 ang tuma naman kanubo. Low ang active cases sa karon suno sa iya. Yari si Subaan sa probinsya para sa paglagda sang Memorandum of Agreement para sa Universal Health Care. Ini ginakabig nga province-wide health system kani isa ini ka ginakabig milestone para sa mga alkalde kag provincial officials sa pagpamuno ni Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson. But ang stand po ng Department of Health dyan, or still have to continue our yung social distancing, the use of the mask, lalo na pag maraming tao din. So we still have to sustain that one, lalo na ngayon that we have a slight increase of our COVID-19 cases. So we are not yet lifting all those preventive measures na nilagay po natin that we actually promoted. We'll still continue that up to the time that we'll be fully safe. Sa number 8, Bacolod City Administrator ang magasapol sa LTFRB buwas nga adlaw angot sa extension ng prangkisa sa mga traditional nga jeep sa syudad. Ipalabot ni City Administrator Pacifico Maghari III ang reklamo sa mga traditional jeepney drivers and operators angot sa wala pa maaprubahan nga prangkisa sa ila pagsinapol upod sa pamunuan sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa Quezon City buwas. Ang syudad ang may 1,000 na ka-endorsement para sa extension sa provisional authority sa traditional jeepney nga karon pending sa LTFRB Regional Office. Apang wala ini maaktuhan sang
ahensya resulta nga naguntat biyahe ang katapos ng transport sector kag nagrally sa Bacolod City Government Center kahapon. Si Mayor Albi Benitez nagsugilanon kay Transportation Secretary Jaime Bautista agud nga mapatigayon ang nakasugtan sang syudad kag LTFRB para makapadayon biyahe ang traditional jeepney sa syudad. Ipalabot ni maghari ang malawig na nga ginahinyo para sa pagtukod sang LTFRB Satellite Office sa Bacolod. Dala ni siya ma'am do evaluation kung ano ginang current situation sa Bacolod, how is our LPTRP going. So holistic, tapos hopefully we will get some resolutions on the part of LTFRB. May failures man nga after this meeting, they might consider ang mga request bala nga ma-actionan because the regional office has been also saying they're awaiting head office resolution for Bacolod para nga makagiyo man sila sa mga issues nga in-raise ta. Sa number 7, taxi driver pilasod matapos nga gin-stroke samtang naga-drive kag nabungbong iya sini sa lakyan sa naga-parking nga truck. Padayon karon nga ginabulong sa ospital ang isa ka taxi driver matapos ini nabunggo kagabi sa naga-parking nga truck sa kilid sang dalan sa Purok Langi sa Barangay Banago sa Bacolod City. Ang biktima amo si Jonathan ginaligar sulo sa pulis nga gin-atake sang stroke si Medes samtang nagamaneho. Amukon nga nagrekta kag nagbunggo ini sa likod sang isa ka truck. Apang ini ang gina-validate pa suno sa pulis bangod sa yara pa karon sa ospital ang biktima. Conscious naman siya suno sa pulis. Sa number 6, apat pilason sa mabungguan sang salakyan ng isa ka tricycle sa Barangay Sumag sa Bacolod kahapon. Pilason ang apatanan ka persona sa pagbunggo sa Toyota Rush sa tricycle sa kilid sang Dalan Araneta sa Barangay Sumag sa Bacolod. Sunod sa PNP, samtang nagadalagan sa dalan, gilayo na lang ang nabungguan sang salakyan ang tricycle nga nagapark lang sa kilid sang dalan. Pilason ang tatlo ka sakay sa tricycle nga sanday Brigada Delicano, Maria Lucia Mata kag Remo Yulo. Gindalaman sa ospital ang driver sa salakyan nga si Christopher Hasildo. Posible suno sa pulis nga nagka-problema sa lakyan kag nadulaan sang kontrol ang driver amo nga nag-swerve ini sa kilid sang dalan. Padayon pang investigasyon sa PNP. Sa number 5, Animal Welfare Group magapasaka sang reklamo kontra sa isa ka security guard nga naglampos sa isa ka layaw nga ido sagwa sang isa ka eskwelahan. Suno sa kay Ay Gamboa, Vice President sa Community Animal Rescue Efforts sa Care, nasaksiyan kag gitinguan pa sa mga estudyante sa universidad nga punggan ang paghanos sang baston sang security guard sa ido ugaling wala ini naguntat hasta nga wala na nagagiyo ang layaw nga ido. Para yung panginausisa sang Animal Welfare Group ang insidente, agud nga mapasakaan sang kaso angot sa Animal Cruelty Act ang gwardya. Suno kay Roderick Samonte, Director for Internationalization and External Relations ng Carlos Hirado Memorial State University, wala nila ginatolerate ang amo nga sahi sa pagpanakit sa hinuptanan ilabi na sa eskwelahan. Amo nga padayon nila nga ginausisa ang insidente kag natalana sila nga maghatag sang pahayag sa natabo. Nangabay man ang pamunuan sa publiko nga ipaiway anay ang pag-judge sa security guard nga ginatudlo responsable sa natabo nga insidente. Nasugilano naman sang care upod sa grupo nga Inspired ang gwardya nga nagsiling nga ginpangapinan niya lamang ang iya kaugalingon sang gintuyo siya nga atakiyon sang ido nga nagsulod sa campus. So ginatutukan namon ini subong kaga-coordinate kami sa Bacolod City LGU to take action on this and investigate on this matter. Kagapanawagan kami sa kung sino man nga nakakita kag nakakuha sa video, palihog isend sa Community Animal Rescue Efforts ang video para matagaan namon sa hustisya kag legal actions ang ini nga insidente. Sa number 4, lalaki nga naluyag sa misis sang abyan ginlabo patay. Patay na sa masapwan kahapon sang aga sa kampo sa Barangay San Isidro sa Toboso ang biktima nga si Marvin Encarquez. Sa investigasyon sa PNP ang iya mismo upod
Inom amo ang nagpatay sa iya. Suno sa pulis, upod nga nagainom ang biktima kag suspect. Domingo sang gabi kag gindulong papauli ni Encarquez ang iya abyan. Nagbalik suno sa PNP ang biktima sa balay sang suspect bangod sa kursunada sini ang iya misis kag didto nga nagmaoy na si Encarquez. Siya ang ginlagas ang suspect kag ginlabo-labo tubtub mapatay. At large sa karon ang suspect. Sa number 3, 20 ka kilo sa processed meat na kumpiskar sa Cadiz City. Ginsiling ni Dr. Josue Rabang ang city veterinarian sa Cadiz City nga sila ang nagpatigayon sa entrapment operation sa barangay Zone 4 kasunod sa mga report nga may nagabaligya online sang chorizo de Cebu. Sa ilang pagpangusisa, ang processed pork ang gikan sa bukag na ship paagi sa Escalante Port. Ginsunog ang nakupiska nga mga processed meat. Wala naman ginakop ang natungdan bangod suno sa kay Rabang. Wala naman sang nabutang nga multa sa EO sang probinsya. Samtang ginklaro ni Governor Lacson nga ang natabo nga pagkapatay sa mga baboy ang tugas sang hog cholera. Padayon naman nga nagahugot ang bantay kontra sa African swine fever. Banned products from Cebu. So, ang among team, ginalure siya nga mabakal sa iya product na. Di siya ka, di sa pantalan or sa So, duda namon sa pantalan siguro. Di sa pantalan. Hindi sa may Escalante siguro na. Eti kaga midnight na kuno nga labot ang Processed meat. Oo, chorizo na. Din gidang location dok nga sis nyo ang item. Actually, ara siya sa Zone 4. Sa number 2, Bacolod City Legal Office ang mag-issue sa final notice to vacate sa masobra 50 ka mga nagapuyo sa kilid sa Mambulok Creek. May report si Nico Delfin. Temporaryong aginuntat anay sang Department of Public Works and Highways ang pagpadayon sang revetment kag floodwall project sa kilid sa Mambulo Creek sa Barangay 2. Inibangod nagapabilin pa ang mga wala ma-demolish nga mga pamalay nga malabot sang ilang nga proyekto. May system na nagawa ang DPWS that would extend hanggang doon sa bridge sa Alambang Bridge. But siguro mga around 200 meters pa ang kulang. Because yun nga, yung budget? The budget, the total project ko si 16 million. Gani sumugod buwas, natala na man nga mag-issue sang final notice to vacate ang City Legal Office sa masobra 50 ka mga pamilya nga nagapuyo sa kilid sang sapa. Mag-prepare na kami demand letter para matagaan na sila namon notice to vacate. Kag next week ma-convene kami sa local housing board para kung hindi sila mag-vacate voluntarily, we have no choice but i-demolish sila naman. Si Richel Harabelo, tinuig naman nga nagapuyo sa kilid sang sapa. Handa siya nga magbiya kag voluntaryo nga ipaguba ang iya balay kung matigayon nga mabuligan sila sang syudad. Pinagi sa Bacolod Housing Authority nga makaangkon sang duta sa relocation site. May ayaw kami sa city nga tagaan kami relocation nga may sakto na kami bala nga pala tindugan sa mga balay. Kung inang relocation, di inyo luya. And then gusto ni Mayor nga tani maski dire na lang bala tani sir nga Ang lapit sa inyo? ang lapit lang sa bala eskwelahan sa lubrahan. Kaina, ginsugura naman sang katapo sang Disaster Risk Reduction Management Office ang clearing operation agud makakas ang nagtambak na nga basura sa sapa. Ang nagbara nga basura ang ginatudlo kabangdanan sang mahinay nga pagwa sang tubig sa sapa, resulta sang pagbaha kung magbubo ang ulan. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Gobernador kag vice-gobernador sa Negros Occidental nagapabor sa proposed nga joint venture agreement sa tunga sa Ignite Power kag Central Negros Electric Cooperative. Ang presidente kag chief executive officer sa More Power nga si Ruel Castro ang nagpresent sang kaundan sa ilang proposed JVA sa Sineco sa atubang nanday Governor Eugenio C. Lacson, Vice Governor Jeffrey Ferrer, pila ka mga katapos ang provincial board, kasubong man pila ka mga alkalde kag lokal nga mga opisyales. Sunod sa kay Lacson kag Ferrer, ilang ginasuportahan ang among tikang ilabi na nga nakita nila nga bentaha ini sa mga konsumidor. Kabahin sang salient points sa proposal, sunod sa kay Castro amo ang mas competitive nga presyo sa bilisang kuryente kung sa diin kabahin sa ilang nga paggagamiton ang renewable energy. Lakip na ang mas
estable nga supply sang kuryente. Kabahin sa ilang nga presentation, among ilang nga nabuhat sa Iloilo kung sa diin sa nagligad nga 3 ka tuig na panubo nilang interruption frequency index o kung ang pagluntad sa brownout among man ang systems loss. Kung matigayon gid man ang JVA, nagahinyo sila sang bulig sa mga opisyales sa paglabi sa Kongreso bahin sa pagkuha sang bag-o sining nga franchise. Kabahin sa proposal, amo ang pag-acquire nila sang 70% sa Sineco. Klaro niya nga franchise area sa Sineco ang ilang sudlon kag ini mismo ang kooperatiba. Ganiiyara na sa Sineco ang desisyon kung sino ang iga-retire nga mga empleyado. Pero bukas man sila sa pagbaton sa mag-apply balik sa ila. We want to make sure that there is capacity, reliability of power in Bacolod, no? in the franchise area, because if we can assure investors, no, of stable, adequate and competitive price power, reliable power, investments will come. No, and that's the same drive, no, that's motivating us. What is more advantageous to the consumer, ako na desisyon natin. Especially siguro kung si Gobernador mo man ang advantage sa akin. You think this is advantageous to consumers? Well, with that presentation, okay, i-compare tas mo siguro sa services and then what is happening in Sineco. So we know that. So you'll support the joint I will. Basing it also on their experience in Iloilo, I think that will be to our advantage because at least they know already how to bring down the frequency of interruptions, how to bring down the systems loss, no? Which, if this happens, will be down to the advantage of the consumers. So okay mo po? Yes, as personally, yes, I believe, no, in the management of more power. So they're asking for help from the local government in some the application for a franchise with Congress. Will you do that? Of course, that will be forwarded, no, to the Sangguniang Panlalawigan. Sa Good Vibes, karon nga half day ang mga klase bangod sa nga mainit nga panahon, mayara sa mga estudyante nga nagapakamaayo nga magbulig samtang nagatuon. Parehos na lamang sa sining grade 5 nga estudyante nga nagabaligya sang mais samtang nagaubra sang iya nga assignment. May report si Romeo Subaldo. Kung nagalabay ka masami sa Bacolod City Government Center, makita mo ining nagabaligya sa mais sa likod nga udto pa lang nagapwesto na. Agaw atensyon ang bata sa tupad sa manugmais nga masako sa paghimo sa iyang assignment. Siya ang 11 years old nga si Kyle Vincent Capada, grade 5 student sa Mabini Elementary School. Istorya sa lola ni Kyle nga si Analiza. Tungod half-day subong ang klase dala sa mainit nga panahon, kada buhi niya, ginadulong si Kyle sa iyang amay sa iyang lola. Mabugnaw abi ang dapya sa hangin sa likod sang Bacolod City Government Center. Samtang hindi pa masako ang baligyan ay sa mais, masako si Kyle sa paghimo sang iyang mga homework. Ano po gina sa simo? Tapos bisan siya magtuon? Magsulat na siya. Sa galipab sila siya mama, ay pabaligyaon din. Hindi sa gusto mag-absent? Hindi. Gusto mag-eskwela? Karami, no, kay bisan nag-assist na sa simo, kaya wala siya kunta sa pagtuon? Si Kyle, math nga subject ang paborito. Siya nagakuha sang benta kag nagahatag sang kambyo. Desidido siya nga magpursige sa iya nga pag-eskwela kay luyag niya nga mangin isa ka pulis. Sobra ko project. Ano nga project na? Ano? Tapos ang project? Ano ginakasaku? Ano nga subject? Sa mga nobra mo nga project? Iya ka ano nga subject? Math. Math? Please. Gusto mo gid magpulis? Sa mo na nga ginasakuan mo ng eskwela mo? Tubtub 6 sang gabi nagabaligya ang maglola. Ang ginikanan ni Kyle, nagalibod man sang mais sa lain naman nga pwesto. Kung sa balay lang man abi ko no, wala man sang obrahon si Kyle, gani gin pagkamaayo nila nga diri na lang siya nga magbulig sa iyang lola, samtang nagapadayon sa pagtuon. Pagkarami sa batasan sa bata, kabisan half day ang klase para siya sa gyapon sa pagtuon. Bisan nagabaligya. Grabe Ming, no? Inang
ang iban sa bagay, hindi mo man na ma-fault ang kabataan kung maghampang, pero may ara, gidya nga at an early age, wala nakapanilag sa sitwasyon sa ilang tag sa kapamilya. Grabe mindset sa bata at an early age. Kagamit itong mga balita sa Negros Subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balaan sa eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga mga pangalagad sa Negros Sanon. Ako si Barbara Mijares. Tub-tub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.